Nagpahanumdom ang Department of Energy sa mga miyembro sang Pantawid a Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps nga hindi mag-abuso sa paggamit sang kuryente. Apisar nga sulod na sila sa expanded Lifeline Rate Subsidy Program sang gobyerno. Santo sa Republic Act 11552 o kon ang Lifeline Rate Law, ang Lifeline rate amo ang subsidized rate nga ginahatag sa kwalipikado nga low-income consumers nga wala sang ikasarang sa pinansyal nga magbayad sang ila nga electricity bills. Sa idalom sang programa kun ang konsumo sang kuryente sang benepisyaryo yara lamang sa 50 kilowatts per hour sa kada bulan, mahimo ini nga maka-avail sang 100% nga diskwento. Sa interview sang Bombo Radio kay Energy Secretary Sharon Garin, iyagin pahayag nga ang katungdanan sang benepisyaryo amo ang siguraduhon nga manubo ang consumption sang elektrisidad. Suno sa Tiglikom, hindi maglapaw ang konsumo sang 50 kilowatts per hour kada bulan. Kung maglapaw naman sa nasambit nga konsumo, wala na sang discount suno pa kay Garin. Pahayag sini nagalaom ang ahensya nga maka-qualify para sa programa ang tanan nga miyembro sang 4Ps apang may iban nga wala sang balaya, wala sang ginabayaran nga electric bills o kung hindi sa ila nakapangalan ng ila balayran sa kuryente. Nahibaluan nga diri sa Western Visayas, malapit sa 150,000 ang benepisyaryo sang amo nga programa. Ginlunsyar ini kahapon sa Gimbal, Iloilo, kung sa diin yara ang mga tiglawas sang Energy Regulatory Commission, Department of Social Welfare and Development kag Department of Energy. Sa sini nga programa, wala na sang kinahanglan nga ipasa nga requirements ang mga benepisyaryo. Ang Department of Social Welfare and Development amo na mismo ang naghahatag sang listahan sang mga kwalipikado nga benepisyaryo sa mga electric cooperatives. You don't have to go to your electric co-op and fill up a form. Kasi sasakay pa sila ng tricycle, tapos gagastos pa, balik na naman, kulang pa yung documents, and they have to, very complicated, no? So what we did is we talked to DSWD kung nandyan yung pangalan niya sa listahan sa DSWD, tapos siya yung may electric bill, and it does not exceed 50 kilowatt hour per month, libre na lahat, automatic. So it's easier. More people will be able to avail of it. So, ang kailangan lang, ang role lang talaga ng recipient is keep your electric consumption low. Kasi kung sobra ka naman, inabuso mo, then you will be out of the program. You will not have any discount kung sumobra ka sa 50 kilowatt hour per month. Magluwas sa mga miyembro sang 4Ps ginalantaw man nga pasudlon sa Lifeline Rate Subsidy Program sang gobyerno ang iban pa nga mga pumuluyo nga halin sa low-income households. Kinahanglan lang ugaling suno kay Secretary Garin nga ang mga dokumento kaangay sang Certificate of Indigency kag mas mauti ang proseso.